Level up patrol na! Level up patrol na! Paghugpong sa mga Ilonggo ang nakitaan, sanggin pa idalom sa lockdown ang pungsod bangod sa COVID-19. Marso 20 sang nagligad nga tuig, una nga adlaw sang ginpatuman ang enhanced community quarantine sa Iloilo City. Nangin ghost town ang sitwasyon sa mga dalan sa syudad matapos ginlimitahan ang pagguwa sa mga panimalay bangod sang pamahog dala sang COVID-19. Makaligad ang isa ka tuig, amat-amat na nga nagabukas ang nagkalain-lain nga sektor sa syudad sang Iloilo. Apang yara gihapon ang pagkabalaka bangod nagasaka panaog ang kaso sang COVID-19 sa syudad. Para kay Mayor Treñas, sa lockdown nakitaan ang pagtingob kag pagbinuligay sa mga Ilonggo. I think the Ilonggos have shown that they are ready to work together for the good of the city. Why lang ko data, but ang tanan ba lang nabaton nga bulig, may pundo, ginsulod tanan to sa IFFI, and kadako nga amount nga naghalin man sa aton pumuluyo man nga para nga makabakal sang bugas, mga canned goods. And you know, balaan nyo man kung anong gobyerno kahinay maghulag, kung waay kita bala sang initial nga mga donation salin sa aton nga mga pumuluyo sang pag-lockdown tagin, I think ang una nga 6 weeks halin to tanan sa mga private citizens ta, mga bugas, mga dilatas, nga gin pa nagtagtadayon sa tanan, no? Kang noodles, may mga bihon. I'm so thankful to everyone. Sa kadamuon, hindi ko sila mapasalamatan kid isa-isa. But very thankful that because of them, for the first 6 weeks of the pandemic, sige luto tato sa 240 ka community kitchens. Nagahatag kita pagkaon sa tanan nga mga pulis, army, kag mga medical frontliners naton. And eventually, kung madumduman nyo, ang Ilonggo Pandisalto, libre ang arena, libre ni Oygong ko. Ang akon do, nalipayin ko ba lang sa pagbinuligay ta do, mahapos, hindi mabudlay para sa akon bilang alkalde, kay kadamo gid nagbulig. And even the radio stations, no, they help out. Ginpabalo sa mga pumuluyo sa mga protocols, ginpabalo man kay pasalamatan ta ang mga nagbulig. So tanan kabalo kung ano nagakatabo sa aton. Madugay na sa serbisyo ang alkalde kag nangin vice chairman ini sang Committee on Local Government sa Kongreso. Apang sang nagsulod ang pandemya, nabatsyagan sini nga daw nadula ang tanan niya nga natun-an. Pag-abot yung pandemic, ang tanan nga daw natun-an ko daw nagdadagdag sa bintana kag we start anew. We had to live with the situation, no? And sa pagsugod sa pandemic, it was a day-to-day thing. And I had to rely on our people here in City Hall. Kung maka-attend ka mo siguro sa mga COVID team meetings naton, maintindihan nyo. I do not give only directions or give out what should be done. I get also the ideas, and most importantly, gahalini tanan sa aton medical nga grupo. Kadako gid sa bulig nila ang mga doktor naton, si Joren, si Neil, si Melchor, si Francis, you know. Ano ang aton nga learning? Governance is really a teamwork, no? It's a team effort. Why hindi pwede nga may superstar? Kaya kung may superstar, ang tanan extra lang. Pero tanan superstars, amo na tanan nagagatag man ga contribute sang ila na
naintindihan because tanan kita, ang ini nga problema sa COVID-19, parehas man lang kita tanan siguro ay kaagis ni. Ako 64 na ako, ay pa ko kaagis ni. And it's a daily understanding of the whole thing. Subong target sang lokal nga panguluhan, makabalik sa normal nga pangabuhi ang tanan. May 610 na ka mga medical frontliners sang Iloilo City ang nabakunahan kontra COVID-19. Todo kampanya ang city government agud suportahan sang publiko ang vaccination program. Sa subong, ang bakuna amo ang paglaom agud liwat makabangon ang Iloilo City. Dane Raffles para sa Level Up Patrol. Kapin 52 ka mga minor de edad ang naglapas sa istrikto nga pagpatuman sang curfew. Kapin 52 ka mga minor de edad gikan sa nagkalain-lain nga distrito sa syudad sang Iloilo ang na-rescue sa una nga gabi sang istrikto nga pagpatuman sang curfew for minors. Suno sa head sang Task Force on Moral Values and Formation Nestor Canong, kalabanan sa mga minor de edad ang na-rescue sa sulod sa mga computer shops. Sa kadamo nga nakuha namon baling ang kabataan, ilabi din sa mga computer shops. Ang una permin lang nga rason, naga-research ko sa ila module, naga-online. Pero pag sululod namon, kay ginugulpi namon sulod ang mga computer shops, puro ya gaming, internet gaming ang ila inahampang. Ululuba, why face mask, why face shield. Why gitanan makita magid bali nga tama kadlikado kag ka-risky sa sitwasyon. Nga kung may isa lang bali nga may ara nga infeksyon sa ila sa COVID-19, sigurado gid maubos lugid sa lama sang laton-laton nila. Base sa datos sang nasambit nga task force, Marso 17 alas 12:30 sang kaagahon, 26 ka mga menor de edad ang na-rescue sa Haro, 9 sa city proper, 6 sa Arevalo, 9 sa Mandurriao kag 2 sa Molo. Samtang wala naman nakuhaan sang detalye ang mga na-rescue sa distrito sang La Paz. Ang mga na-rescue ang gilayon nga ginpang turnover sa ilatag sa ka mga ginikanan. Ginistorya naton. So more or less ang ini nga mga kabataan nga nakuha ta, direkta naton naging pang turnover liwat sa mga ginikanan. Ilabi na gid ato nakuha naton sa mga computer shops. Warning lang anay ang penalidad sa mga naglapas sa curfew. Apang sa tion liwat madakpan, sarang mapreso ang ilang mga ginikanan sang isa tub-tub 6 ka bulan. Gani pahanumdom ni Kanong sa mga minor de edad kag sa mga ginikanan nga magkooperar. Hindi na dapat magwa sa panimalay ang mga minor de edad halin alas 8 sa gabi tub-tub alas 4 sa kaagahon. Divine Singh para sa Level Up Patrol. Mga pader sa Barangay Dulunan Arevalo kag Punong Salapuz agaw atensyon bangod sang pinasahi nga mga mural paintings. Blanco ang pader kag madulom ang dalan nga inisadto sa Barangay Punong Lapuz. Apang subong, paborito na ini nga kadtuan sa mga bisita. Inabangod sang mga matahom nga mural painting. Ini ang ilag na tawag, Instagram walls. Ang proyekto, konsepto sang ila sangguniang kabataan. Ang pondo, ginkuha sa supplemental budget sang barangay. Ini ang ila kontribusyon bilang suporta sa inisyatibo sang Iloilo City Government nga mas patahumon ang syudad. Sa Dulunan Arevalo, agaw atraksyon man ang ila child-friendly mural painting. Mga cartoon characters naman kag Bible verses ang makitaan diri. Ini ang proyekto sang Sangguniang Kabataan kag Barangay Council for the Protection of Children. Nanari-sari nga cartoon character ang makitaan diri gani patok sa mga kabataan hindi lamang sa ila barangay. Bisan ang mga residente sa kaiping nga lugar ang nagabisita man diri. Mga blanco nga pader sang 7 ka zona sa barangay ang ilagin pintahan. Tinutuyo sini amo nga masanagan kag matudloan ang mga residente tuoy sa volunteerism. Ang mga material nga gingamit diri ang iya mismo sa mga residente kag sila man ang nagbuligay sa pagpinta. Dala man sang mural painting ang mensahe tuhoy sa pagprotekta sa mga kabataan kag hilwayon ang mga kababaihan sa mga pagpang-abuso. Jennifer Garcia Hernandez para sa Level Up Patrol.